Bombo Business News. Nagdaangat sa 17.71 trillion pesos ang utang sang Pilipinas sa pagtakop sa 2025. Sande gini sa data nga ginpagawa sang Bureau of the Treasury. Sano sa ahensya ang utang sang gobyerno sa pagtapos sa Desyembre 2025 nagtaas pa sang 10.32% o kun 1.66 trillion pesos halin sa utang nga 16.05 trillion pesos ang December 2024. Lapaw man ang kantidad sa ceiling o kun maximum lang kung tani nga utangon sang gobyerno nga mo ang 17.36 trillion pesos. Isa sa generason sang ahensya mong epekto sang pagluya sang balor sang peso batok sa US dollar kag ang third currencies lakip na ang euro kag ang Japanese yen. Gindugang mangan sang ahensya nga kadaman sang utang sa Pilipinas o kun 68.4% naghalin man mismo dire sa pungsod. Ang foreign debt o kun ang utang naman sa luwas sang pungsod naglabot sa 5.59 trillion pesos nga mas mataas sang 9.19% halin sa 5.12 trillion pesos sa katapusan sang 2024. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Kabombo ining exchange rate ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon sa bunga-aga. Sa ato na nga latest nga reference rate. 58 pesos and 89 centavos baylos ang US dollar, 7 pesos and 54 centavos ang baylos ang Hong Kong dollar, 46 pesos and 30 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 70 centavos sa Saudi Real, 69 pesos and 45 centavos baylos ang euro.